Un sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matalong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nagdala ka man pala sa mga antes or mga underwears? Oo, Meg. Nagkuha ko sa butik sa pila ka mga packs sa mga disposable ng mga panties. Oo, gali. Isado ko na sa Meg. Pareho sang ginsiling ko sa imo sa telepono. Wala ko makaibalo. Wala mo ba na sa ginsugidanon halin pa kayo na? Wala pa siya nakabugtaw. Mga 3 ka oras na siya nga nabugtawan ko nga nagkakatulog. Hindi ba na dapat dalo naton siya sa ospital? Oh, ano? Oo. Kaya basi kung ano nang natabo sa iya. Wala mo ba na sa gintilawan nga pukawon o ano? Amo gani nga ginpakadto ko ikaw dire. Hindi ako makaibalo sang buhaton ko. Kaya inagin tilawan ko nga pukawon siya. Te? Pero nagaugayong lang siya. Kag wala nagbugtaw. Buot silingon, mahamuokid ang tulog niya. Basi kung hubog siya, Mig. Wala man siya nagkapanimaho sang ilim nun. Gani hindi ako makasiling nga hubog siya o kung ano. What about drugs? Na-check ko ng mga but ko niya. Kagundin pa nga parte sang lawas niya. Nga mahimo niya nga tublukan. Pero matinlo, Meg. Pero paano mga ginainom lang ang mga drugs? Oh. Basi ba kung drug addict ina? Kag maumid pa kita? I don't think so. Dason, daw kapoy lang siya katama nga kinahanglan niyang pahuway. Pero paano sila kasulod din sa Villa, Mig? Na-check ko ng atubang kaglikod sang pertahan. Sirado tanan, Meg. Ang 2 ka bintana sa salas ang bukas. Apang duda ako nga masarangan niya nga taklason halin sa idalom. Kag mas nga hindi niya mataklas ang terasa. Kung mo, paano mo mapatag sa iya? Basi ba kung sa bintana matuod siya nag-agi? Imposible ina para sa akon, Meg. Magluwas lang kung may pakpak siya. Nagapadayon ka pa ba sa pag-inom sang maghalin ako kagabi? Isa ka botelya lang, Meg. Dason nagsulod na ako sa kwarto ko. Naghigda ako sa kama. Kag wala na ako makabatyag nga natulugan na gali ako. Hindi ayhan, ari na siya kadaan diri sang mag-abot kita? May posibilidad. O kung basi ko bisita man sa hotel, kag wala lang nato matalupangdan. Makita gid sa pamahanit niya nga taga-iban siya nga pungsod. Ari ka, abi ako mahikap sa iya. Ano ka ba na? Ngaranghampa ka gidayon now? Hoy. Abi, pwede ba lang buhin-buhinan mo na yung kahuyog mo sa mga babae? Ano ka?
Hindi ni ordinaryo nga hitabo lang, Meg. Aba, dati gulang ka kung maghambal di ba na nga upod maghalik kita pang chicks antes ka mo nga nagpa-Amerika ni Lola Armina? Meg, nakahibalo ka bala kung ano ang ari sa hunahuna ko? Ano, Mig? Basi kung may ginapalagyuhan siya nga katalagman. Kag nakita niya ang vilya, gani nga diri siya nagpanago. Abang, sigurado gani nga ang portahan, sirado. Hindi siya pwede nga makaagi diri. Tungod sirado nga daan. Okay. For the sake of argument, nga ara siya sa katalagman, kag sa makita ka, ginalukan ka niya. Sabay lo nga pukawon ka kag magpangayo sa bulig. Meg, hindi ka gid pala magpati sa akon? Nagapati gani ako sa imo, Mig. Kag hindi mo anay pag-ipahibalo ang bahin sa iya. Nga napinsaran mo na. Abi mo nakalantaon ako sang pareho sini nga pelikula, Mig mo. Nakapalagyo ang bida nga babae sa tinuga nga gusto nga maghanit sa iya. Pagkatapos, ginpangita sa amo nga tinuga ang babae. Kag ang tanan nga mga tao nga konektado sa babae nga to, ginpamatay sa amo nga tao. Gani, maghalong ka man sa iya, Mig, ha? May punto ka dira, Meg. Kag sigurado nga may mangita sa iya. Mahimong ang pamilya niya o kung ang tao nga nagalaga sa iya. Apang isang sigurado. Ang ano, Mig? Hindi taga dire sa islang ginapalagyuhan niya. Kag bisan ang babae nga ina. Sa nadumduman ko, wala sa natabo nga krimen dire sa isla. Mga jutay lang nga pagdiang panay sa mag-asawa. Kag jutay nga inaway. Gusto ka matuod, Mig? Apa nagabag-uman ang lakat sa panahon We can never tell. May pila ka mga estranghero ang ari diri sa aton. May mga turista nga nagatiner diri sang sobra tag isa ka semana sa pagbakasyon. Basi matuod, no? Kung isa ina siya sa mga guest sa mga cottages diri. Gani hulaton na naton nga makabugtaw siya. Kagibaloon kung paano siya nakasulod diri sa bilya. Pero himali man naton, Mig. Basi may rason man kun nga ang natabo ini. Oh. Ha? Oh. Ah, May cooler ka, oh. ay, hindi na lang ako magdugay, Mig, ha? May kantuan pa gani ako. Ginapangita ka na galis ang chicks mo? Anyway, Bogs, salamat sa mga dala mo, ha? No worries. Bye. Nagabalik-balik sa kaisipan kong ipanghambal ni Bogs. Basi ko no, may rason kung nga nga natabo ini. Kag kung buhi si Lola Armina, sigurado ako nga kumpormihan niyang ipanghambal ni Bogs. Ang yabi sa akong bulsa. Gusto? Nadumduman ko. Buksan ko ang drawer. Kagkuhaon kong kahon nga nahuman sa kahoy. Nga ginbili niya sa akon. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Oh, ang unod sa kahon. Transparent ng botilya. Isa lang kadangaw ang kalabaon. May taklob ini nga duol. Pangula man ako sang nakita nga mahimo nga maula halin sa sulod. Ibalik ko na lang ini sa sulod sang kahon. Kagbasahon ang sulat nga naapid diri. Aray sulat. Basahon ko. Hop. Joshua, apo ko. Kung ginabasa mo na ini, mahimo nga nag-abot na ang tiyon. Nga ikaw na ang personal nga magtago sang elixir. Sang ginbilin ka sa akon sang imo iloy. Ginlakip niya ang vial nga ina. Nga ginatawag nga elixir. Gintugod gid niya ina sa imong iloy. Nga halungan gid ini. Tungod maabot ang tion. Nga kinahanglan mo ina. Ginapangabay ako sa imong iloy. Nga halungan gid ina apo ko. Tubtob sa tion. Nga ikaw na mismo ang maghanda nga magtago sini. May mga bagay ako nga ginlikom sa imo, apo ko. Mga bagay nga may labot sa imo matuod nga pagkatawo. Nga sa pag-abot sa husto nga tion, ikaw lang ang makatukib. Kag sa mga tinion nga idha, nga makita mo na ang unod sang vial nga ina. Kag amo man ina ang tion, nga makilala mo na ang imo kaugalingon. Tandaan mo gid apo ko, nga may mga bagay sa kalibutan nga ini, nga hindi lang basta-basta mo nga makita. Basta lang nga makita sang imo mga mata. Palangga ko gid ikaw, apo ko. Lola Armida. Hindi ayan. Gintripingan lang ako ni Lula. Wala ko sa nakita nga unod sa vial nga ina nga ginasiling niya. Ang maayo pa. Magwa na ako diri sa kwarto ni Lula. Babalik na ako sa kwarto ko. Basi ko nagabugtaw na ang dalagita nga ato. Diin ako? Sino ka? Oh. Sino ako? Hindi ba lang akong dapat nga mamangkot sinasi mo? Balay kong gitsudlan mo ngini. Gani mas nagakadapat nga akong mamangkot sa imo. Karon sabda ko. Sino ka? Kinahikap niyang iagtang. Do pilit niya ginapanamdom ang nakaligad. Paano ka bala nakasulod din sa kwarto ko? Pwede bala? Maghipos ka, anay? Kaya dagin na martilyo ang ulo ko sa kasakit. Ako pa nga kigan mo? Ano ba na natabo sa akon? Himali ko. Nabugtawan ko na lang ikaw nga ari diri sa kwarto ko. Nagahigda ka sa salog nga nagkakatulog. Kag wala sang ginasuksok bisan ano. Hublas ka. As in, hublas gid. Ganigin pasuksukan ko ikaw sang t-shirt ko ngayon na. Kaya daw nahuya ako nga wala kasang hapin sa lawas mo. Kag hindi ako gusto nga magtulok sa imo nga nagahublas. Daog mo pang bagong tao nga lapsag nga wala sang bayo. Wala kami ya ginabunag. Ginapangayo kami ya sa mga ginikana namon. Ha?
Sa diin ang ruba ko. Nga amo ini ang ginasuksok ko. Ay, wala. Nalipat ako. Wala nagali ako sa amon ginarian. Pasensya ka na ha. Pasensya ka na kung natarantar ako. Hindi mo na kinahanglan nga magpatag. Tingala ko man nga nagbatyag ako sang kahuya. Isa nagali ako kalubos nga tao. Kag kun nga nagasakit ang ulo ko. Inatungod na mag-o ako sa palibot. Oo, gali. Sugiri, anay ako. Paano ka nakasulod dito sa kwarto ko? Kwan, isa ako kadiwata. Amo ina, nakasulod ako sa kwarto mo. Ginatripingan ba niya ako? Pues, sakyan kong joke niya. Yeah. Ako naman gali si Justin Bieber. Justin Bieber? Ginakalipay ko nga makilala ka. Kung hindi ako magsala, isa ini sa mga tricks ni Bugs. Kag inang rason ka nga wala na siya magpangusisa sang magsiling ako nga magdala siya sa mga underwears. Kabuang gidbla kay Bugs mo. Sino si Bugs? Oh, Magluwas pala sa imo. May iban pa nga mortal nga nakaibalo sa pag-abot ko. Mortal? Inabalang panawag ninyo sa mga kasubong namon? Amon nga ano? Hindi ko gusto nga insultuhon ka, ha? Gani, hindi na lang ako pagpamangkota. Well, anyway, siya ba lang nagdala sa imo dire, right? Ginbayaran kaniya para irigalo sa birthday ko? Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigugma. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko.
kung diin man ako makaabot kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Matet. Second year high school siya sadto, sa nangin crush niya si Red. Guwapo ini kag maayo magpamayo. Gani halos siya ang nangin idol sa mga babae sa campus. Kag 1 year ahead lang si Red sa iya. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Matet, nga iyagin pasakop kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabili na lang nga damgo. Be back in his arms, forget me. Uy, may binder nga nabilin sa bleacher, oh. Kasi sino iniman? Ay, basi ko no yena sa nagapungko diri kay ina nga nagtan-aw sang practice ang football team naton. Bukaron ko ni bala. Tanawon ko kung may ngalan sang tag-iya.
sino ina? Hala, iya man ini sang crush ko nga sa third year. Kay Red ini. Ha? Tuod ka? Uti, iuli natin na sa iya? Oo importante ini sa iya no. Ginapangita na gani niya ini siguro Ay, salamat. Ari, gid man galit din binder ko. Nakita sang duha ka chicks. Sa imo gali ini. Ari Thank you, good miss, ha? May pagkatanga manabi ko kung kaisay. Ginbukad lang namon ina Kay gintanaw lang namon ang ngalan sang tag-iya. Wala sang kaso. Nagapasalamat ako sa inyo nga duha, ha? You're welcome. Sige. Mabilin ko anay ka mo, ha? May klase pa ako Ay hala. Ang gwapo gid sa iya Dumataktak ang akon. Panga. Dasabuang ka bala mo. Abi ko anay kung ano gidang ihambal mo. Yudi, kumpleto ng adlaw niya ba? Abala nga hindi ka gin makuha sa akon paminsaron man. Nanamian ako magsagad sa panumdum sa imo. Pati galing penmanship mo. Kanami man. Kahipid. Ay, Red. San o ka pamangin akon man? Yala. Dasabuang ako Kanami kalisang feeling kon. In love ka? Balakat na ko sa eskwelahan. Halong lang ha? May balon ka na dira? Oo pa, nahatagan na ako ni Mama. Hindi ka magdala sang bag mo? Bag? Ay ala, ang bag ko gali. Nalimtan ko sa kwarto ko. Naano ka man? Siguro lain-lain na ginapaminsan mo no? Abay, wala pa Dayon mo gid pala mula. Si Papa bala mo. Nagadali ko abi mo. Ano pa, nalimtan kong bag ko. Bata ka pa, Matit. Amo lang inang masiling ko sa imo. Kopyahon sa notes mo man. Puro man lang ningalan ni Red ang nasulat sa notebook mo nga inyo. Psst! Kagawad sa imo May makabati gani Ibalik ko na lang gani sa imong notebook mo Karon lang masabat ko man sa test naton. Red na gid lang. Rose? Ano naman? Tanawa balaw. Si Red, nagapadulong diri. Malabay siya sa aton nga atubang. Uti, ano karon? Day, punggan mo ko Base balakon, mahakos ko siya haw. Buang kagid bala mo? Hala, may naghawid sa iya. Ginhawiran siya sang isa ka estudyante. Uy, amo matuod. Si Joanna ina. Amo na nagalagas-lagas sa iya. Naginsugid ko pala sa imo, haw. Ha? Baw, ginauyatan gid siya sa kamot Kag nagayoman si Red, samtang nagasugilanon sila.
Kailinis sila tulukon ah. Nagapangimon ka lang ah. Grabe mga babaeng Joanna nga ina ba? Do sa nobyo na niya si Red kung makalambod ang kamot sini. Hoy, Matet. Nagapalamula ka na ho. Ani ka bala? Magupod ka na sa akon. Kibasi bala kung mangdumog ka di karon haw. Dali na. Okay ka lang? Hindi no. Hindi ba na magpadala-dala dayon sa makita mo? Rose, nagalalain ko kung makita kung may ginaistorya si Red nga babae mo. Relax ka lang bala. Maabot ka giniya na karon nga crush mo siya. Ay, saan o pa niya ako matalupangdan man? Basi ko next year pa ah. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Mapadalagan gali si Red bilang senator sa student government? So, ano karon? Buligan ta sa pagpangampanya. Rose, ang tipo yan ni Red, bisan hindi mangampanya, madaog na siya. Idol siya sang tanan mo. Nalipat ka na? Suportahan ta siya ah. Sa sina, mag-close kita sa iya. Mangimon pa na karon ang nobya niya sa aton. Sige na balatit. Siguro, may plano ka nga agawon siya sa nobya niya ay. Uy, gaga. Lain yan tuyo ko yan, no? Sige na bala. Magupot ka na lang bala sa akon. Rose, aring mga bookmarks ko kag mga flyers, oh. Kamu nang bahala nga manghatag sini sa mga kilala ninyo, ha? Ara dayon, Senator. Wala pa gani. Basi bala kung mapirdi pa ko, ha? Madaog ka ginaya, Red, ya. Buligan ka na mo ni Matet, ah. Hindi ba, Latet? Ate, oo. Salamat gid sa inyo nga duwa, ha? Rose, Matet. Nakapiyar ka? Sang ano, Tet? Ang nobya ni Red. Wala nagabulig sa iya sa pagpangampanya. Nga ahaw? Ay, sus. Nakaibalo na kuya kun nga, ah. Hindi siya gusto nga magdaog si Red. Tugod bangin sikat pag din eh. Kagdason, damo pag ng mga babae ang magalagas-lagas sa nobyo niya. Ay, hindi gali siya maayo nga nobya eh. Selfish gali siya. Amo na gani. Nakaayuhan mo gidang pagserbisyo kay Red. Ibasi sa pila kadlaw. Patalupangtan ka niya.
Kag ikaw ang ibulos niya kay Joanna. Rose? Rose, kadamo sa nagapanginbulaan kay Red sa iya pagdaog. Oo Number 1 senator pa siya. Salamat gid sa inyo tanan sa pagbuto ninyo sa akon, ha? Ay hala, nagdugang na gid ang kagwapo ni Red. Kung maghihom siya. Samtang ang yan nobyayaw. Gusto lang magkusmod, samtang nagaupod sa iya. Tet, Yes, Senator. magupod ka mga duha sa amon ni Joanna, ha? I-blow out ko kamo. Yes! Salamat gid sa inyo pagbulig sa akon, ha? Matet, Rose, wala gid kamo nagakatakan sa pagpangkampanya. Ay, wala sang ano man, Red, Senator gali. Uy, Joanna, madula kaya malipay nga nagdaog si Red, how? Hey, tungod mangin masako na siya sa iyang responsibilidad. Batungan ang iya atensyon, May time ako gyapon para sa imo. Mayo kung bilog ng Pilipinas ang responsibilidad ko kay. Siling mo, duha lang kita ang ma-date. Nga nang hagad ka pa sa iban, how? Wala. Dosuya sa amon si Joanna. Ma-date kita sa dason, Apang subong, nagapasalamat lang ako sa mga tao nga nagbulig sa akon. Mauna na lang ako pauli, Gaaman. Mag-enjoy ka, anay kaupod ang mga tao nga nagbulig sa imo. Kay ako wala gid kuya sang binuligan sa imo. Joanna? May good news ako sa imo. What's new? Nag-split na si Red kag si Joanna. Hindi na gani makagwanta si Red sa nobya niya. Uy, amo bala? Libre na gali si Red? May tsansa ka na, Tet. Tet, madali lang. Uy, ikaw gali Red? Nga Vacant mo? Oo. Kung subong sina, pwede ka gali nga makaupod sa akon? Uupod? Sa diin? Gusto ko nga mag-snacks. Pero daw kaluya man kung ako lang isa. Gusto ko upod nga duha. Ina kung pwede sa imo. Ha? Wala. Tapos hindi ako makapati. Ako lang ginahagad niya. Ate, sige ikaw ang bahala.
Juana? Natapos ng tanan sahon. Hindi ko naging magwantag batasan niya. May pamangkot ako sa imo. Anong gusto mo sa isa ka babae, haw? Well, simple lang. Supportive, understanding, caring, kaga friendly. Pariho mo balaw? Pariho ko? Sa ano ka nakasiguro nga amo ako sinaahaw? Nakita ko lang sa mga hulag mo. Nagakalingaw na gani ako kung kaupod ko ikaw eh. Kaga, nagapasalamat ako. Nga wala ka paghihapon sa nobyo hasta subong. Daw may tsansa pa ako. Red? Ay, hala, daw naglumpat man ang kurason ko ba? Matuod ay ang kinhambal sa lalaki nga ini. Ay, Lord, salamat. Ang laom ko. Magapabili na lang nga damgo para sa akon. Ang matalupang ni Red. Madamo ka salamat, Diyos ko. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts Kag diri natapos ang kasaysayan ni Matet, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabilin na lang nga damgo. Sa direksyon ni Marnie Mongkal.